Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Standby sa Action at Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sumuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi kapos na naman mga palangga naman tagpalabati Region Wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 20 minutos karong adlaw Sabado night petsa 18. Sabado mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sini ka news team ato sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapulisan Central, Southern kag Northern Negros.
Ang matag dulungan oras sa kagabi ng atong sininga patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan kay Molsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara sa Action John Diaz ka makaresponder back to back sa aton nga piloto pang Sabado night action Ninyo Bogina. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag update sa balita international, monitoring center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night, puwersa ni Action Dale Salazar. Opdaman kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Sa kinanda na inyo silagad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 17 minutos, nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, ay patrol. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:43. Nakita, standby sa flash report sang patrol. Action! Flash! Report! Flash report sa patrol with action na John Diaz, patrol pa screen. Son Eric, mga lapit man na 350,000 pesos nga balor na naman sa illegal nga droga ang na-recover diri sa katapo sa City Drug Enforcement Unit. Team 2, ikaduha ni nga grupo sa CDEU. Okay. Ang nagkasakaroon yung gabi per team de karayo sa ilagin sulodyo. Kay nangin na strike to, team 1 to? Okay, nato ano to yan ng Police Station 3. Station 3 to ya kay na. Gali kay sa piyak ng Purok. Okay. Subong diri lang sa tupad lang ang Purok, mga pila lang guro kabangga ang karayo ang agwat. CDEO naman na. CDEU naman ini. Team 2, team 2. O team 2 under Police Lieutenant Overio, bla. Okay. So, kapag wala din sa bukang unit, ay particular layo ang lalakto na Aksyonerek. Lingid diri sa may Sibukaong area, bla. Oo. So, manipasulod may mga iskinita kapag agyan. Dire-diretso lang doon sa pinakapunta ni likod nito, mga talamnan na blang area. Okay. Ang area, diri may mga recoveries, diyo mga pulo, manikabulto. Wow. Perte pang bulto, ni kito crystallize, sobrang wala pa na putpot. First class na, first class? First class, ghindi nga magiling term nila, first class, di nga illegal nga droga. Di mga pulo, kabulto, mga ginabulbanta, mga 50 gramos man. Sus. Lagan, maniguro, mga ano malapot ni Aksyonerek, 350,000 pesos worth of suspected sabu. Okay. Papadalabot na mga lagpa, dili nga mga plastic sa sayo, sa illegal nga droga. Okay. May tatlo ka man dakpan, isa ni saging kasang bypass operation kuno mo gin balabagan yung mga operatiba, bla. Oo. Nako sa nawa sa babae nga daan, ti sagit, igo lang isa. Niklod na sa mga operatiba, kaya para madakpan ang subject na sa mga bypass operation, lalaki ini. Ginacheck ko ngalan, ang ngalan ng Aksyonerek sining persona, subject dari si Mark Maat. Okay. 40 anyos, no? Purok Paraiso ini. So, ipatata sa mga kaksyonaton, pag to observation the report na lana ng karon. Okay. Ining kompleto ni tali, sa mga nagkadakpan diri. Pero dako-dako maning isda ko nung ilang dakpan karon nga gabi, Action Eric. Area sa Banago na. Banago ni Gyapon. Okay. Ay nato, si Bukao, to bala si Marinho. Subong nga gabi, si, ano naman diri si Maat.
Pro M tanan ang pilido, pero lunsay tanan barangay Banago. Okay. So, apat ka mga purok subong sa Banago ang starring. Yang duwa sa COVID-19, duwa sa illegal nga droga. Flash report gikan sa Batolang Tagibot sa Bacolod Action Shantia. So, nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Salamat, Action John Diaz, Flash Report sa Patrol. Bypass Operations and City Drug Enforcement Unit Team 2. Nakadali naman almost mga 300,000 pesos kabilisang Cebu sa isa dira kapurok sa area sa Banago. Una nang ginpatigayon man ang bypass operations sa Police Station number 3. Diraman mismo sa isa pagig kapurok sa Barangay Banago. Do starring subong adlaw ang Barangay Banago, ini nga gabi starring kitang Barangay Banago. Duha ka purok ang may ara positibo sa COVID-19. Duha man ka purok ang gin-strike sa illegal drugs. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Kulo kompleto sina karon nga detalye sa balik kapapalaga sa ato sina Patrol 2 Crosswind Patrol. Isibo na ang orasan sang inyo sina Marino Action Radio Philippine Standard Time. Last 9:47 na. Ang unang gabay sa ato sila nga pagpangalagot, of course, kinadulong sa iyo sa karawa sa Santon Plus Herbal Capsule. Mayara kang cancer, anti-tumor, makabulig sang dako ang Santon Plus Herbal Capsule. Tumar kagid adlaw-adlaw. May cyst ka, may goiter ka, prostate enlargement. Para malikaw initanan, tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ni panubo sa nga blood pressure, kang nagabulig man panubo sa sugar level sang imo sini kalamay. Anti-dinggina, nagabulig pa normalize sang imo sini nga platelet count. Amo ini ang sikreto sang Santon Plus Herbal Capsule. Tumar kita adlaw-adlaw. Mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Agi na mga porso sa ato sa papalagad, ginaduluman sa sukalabas ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nagabulig, tapna, para hindi kita makaangkon sa ginakawag nga kidney stone. Ini bangod sa kada inomos ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nangin maayo ang imo sini nga pagpangihi. Nagatinlo inis ang aton urinary tract nga ginatubuan sang kidney stones. So nano pag ginahulat nyo para hindi kita makaangkon sa ginatawag nga kidney stone, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo sila nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat lista ha, para hindi ikaw malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Ini mga bayan sa atos sining pagpangalagad, of course, kinadulong man sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, karagabalanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga ingrediente. Kalawag
tugabang, balunggay, amarguso, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Chico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang BIFAD. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule, pwede ikaw ka-text, ka-call sa telephone number 0910-126-4595. Pangitaw lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa Parmasya Bago City Public Market, Sir John Pharmacy, Bago City Public Market, Botika Sandria Kawayan, Negros Occidental, Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental, kag Mid Plus Pharmacy sa syudad sang Kabangkalan. Ano pag ginahulat mo? Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:52 na kita. Walo pa ka minuto sa labilin antes kita magaungot sa takna nga alas 10 may kabidira kay Maninay Jocelyn Salanga and family. Bao nagapaurok-urok ka nagapulaw-pulaw pa si Maninay ko Jocelyn Salanga kag ang bilog nga Salanga family. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. To, good evening, musta? Misis siya kapamati man sa aton, kabataan niya kapamati man, kag hindi man magpaulihi. Ang amon dira amigos puno lunok ni Toto Rogelio Catalbas Jr. Kapaurok-urok kinadasa. Kamusta ta si Mama Betilaw sa Binalbagan? Musta ang panahon ma sa Binalbagan? Kabay pa nga ara lang permis sa kondisyon si Mama Betilaw, amo man si Manang Becky Lau. Ang akong kumari si Jan Silao, kumpare ni Albert Adlam, Toto Jan Berg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, Nene Lau. Ang mga pamboys nila sa may shell sang Binalbagan, wala na yung tatang radyo nila, Action Radio, Action Light Patrol, ginapapatian na. Pati man ang mga pilyada, empleyado, security guard, sa Kedan, kag-accounting department sa Biscom, ay puwerte katunog ang radyo nila. Labi na gid si Miss Nora de Bemildo kag si Mr. Levi Prias. Baw nagapaurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Police Major Benitez, baw nagapaurok-urok sila COVID warrior from Pro 6. Ara sila na nag-government sa ECQ control point sa may Cebu City ho. May gabi dira sa mga kaberks ni Police Major Benitez, mga COVID warrior niya. Ginpadala nila sa nga Pro 6 para mag-augment sa sa ECQ control point sa Cebu City. Halong kapunta sir ha? Ang Cebu nga daan high risk gid kayo kung COVID ang paghahambalan. Why naganubo gataas lang nagataas ang kaso sa mga biktima. Kag nagataas man nga nagataas ang mga nagkalamatay. Bawa mo ang siling ko nga diri sa aton sa Bacolod, Negros, although nga may mga kaso nga hindi mo gipapunggan, nagatuluha mga biktima. Pero ti kung ikuparate sa Cebu kag diri sa Bacolod, daw kalayo isang agwat sa aton kon COVID-19 ang paghahambalan. As always, social distancing, wearing face mask, amo na nga itong paming sa virus nga hindi naton makitaan dala ni COVID-19. Ay, oo. Halonggid. Si Maninoy Maeng kag si Maninay Chari Salvacion, no? Ara na nagapaurok-urok na. Antes ko malipat, happy birthday karon nga adlaw sa kay Annalie Gonzaga. Sa kay Madam Annalie Gonzaga, happy birthday karon nga adlaw. Kag belated happy birthday
sakay Ben Umabos nga nagselebra sang birthday last July 14. Belated happy birthday sakay Ben Umabos. Nagapa-urok-urok gid. Mga Aribalo pamilida gapamatigid sa aton kuno. Silini Kagawad Glenn Burgos. May gabi dira sa pamilya Aribalo. Ang ayo ni sa pamilya Aribalo bagul mo. So tergis Kagawad Glenn Burgos mo. Yang mga pamilya Aribalo nga diehard Saxo Radio, Saxo Night Patrol. Yang pamilya na nila ang ayo sina bansag bagul. Bagul. Sige thank you very much gid sa inyo sininga pagpamati. Sindayro na traba ni Hida ara nagapaurok-urok ang bilog ya pamilya ho. Pati man si Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Sir Edwin Pineda abansi kadaana, thank you very much gid. Libre naman ni ang stomach development sang taga-Action Radio sa kalawan ni Sir Edwin Pineda. Sir, thank you gid. Kag God bless na si mo. Kag mayroon dira kapag paurok-urok ka. Nagapamangkot si Lodi ko niya si Major Benitez. Si Major Benitez siya sa unang hepe sang sagay mong. So gin-relieve ni siya. Kag ginpadala na to siya sa Cebu. Bali contingent sang Pro 6 sa COVID-19, no? Siya niyang dating hepe sang Sagay PNP, no? Subong siya ni ang ginpadala dito sang Pro 6 team leader na nag-government naman dito sa puwersa sang PNP sa Cebu City. Ayos, Lode? Mangkod si Lodi ko doon tingala. Si Lodi nga daw wala ni si Sir Benitez eh. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. Dos palitos para bilin. Antes kita magaungot sa tak na alas 10. Ayos sige. Salamat gid Kagawad Glenn Burgos. Kung nagapabati dira si Police Major Benitez nag-regards gisimo si Lodi Kagawad Peter Maymay Noble. Si Boss sa destino pro ara sa subong sa aton sining live streaming ga monitor gid, no? Major Benitez sir nag-regards na simo si Kagawad Peter Maymay Noble sang barangay Pahanukoy. Sa kabay sa ato sa pagpangalagat, i-check ta ato sa ni Liwat Patrol Toby Action na Nelmar. Basta available liwat na signal ni Action dyan. Standby sa mga report agi ka sa ato sa mga correspondent. Cadiz, Action Roger, standby. San Carlos City, Action Stephen na Presquito, standby man. Si Percival Villamor, Central Negros, ka standby man kag si Tamon Forte, ato sa ka Escalante, kag Sagay PNP Connection. Balikan ko sa Action Jan Diaz. Observation report sa ato sila patrol durante nga nagatipon pa sa sandugang mga information parte sa sining ikaduwag nga ugnat sang bypass sa operation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon Jan Diaz sa balik report sa Patrol 2. Jan, please come back. Alright, nang gabi aksyon na nang gabi sa tuntanan nga mga ka-aksyon. Wasanay, mga bayo basanay sa mga adlaw, di perti ha. Yan eh. Yama, kalim barangay 20 City, kayo na, labot sa Banago. Tatlong bilog, isa kadlaw na, ano malang nagag 3 in 1 plus 1. Do kape ba? Ani, do kape, gani, Hindi galing subong, doong gina-recover nila,
pag COVID, yung mga tingi-tingi, Mhm. tag 5 digits ang number sang value Ba, dako pinakanubo na kami. karon nga adlaw, nubo na nasa 60,000 Station 3 mo nang pinakanubo, duman tamandaan na ligat adlaw to nga sobra man to nga milyon, apit sa 1 milyon isa nang kadlaw recovery right? Oo. Ano to gani ang RDU, ang ang Station 2. Oo. Perti nga mga bypass operation. O karon nga gabi, CDEO Station 3 may additional pa. Oo. May PDEA pagid. Yes. Perti nga bypass operation pero hindi mo na mamisa nga tumakakson kay mabasahan man na nila. Oo. Pati Andre Saxon Radyo Bacolod, ang mga galing do, ako ginanghilam, ospilo nga bypass operation kung natawa. Tatlo ginang kabilog do, alin sa may barangay 20 City. Bako doon na idlaw ko magkadto sa mga lugar. Galing kayo do, pagka-idlaw ko ba, ibas mo kinatuan ko ba? Kaya do, liwat naman ko nakakainan ako nakabalik naman sa barangay 20 City. Oo. Gusto mo ko gabi nakabalik naman sa may barangay Banago. Duwa pa ka lugar, si Bukaw pa Paraiso. Puwerte, no? Perte ang ano to, perting libutanay namon. Kasi Bukaw to, dito maglayo sa dako ng malita ng liga tong Matinueg. Puwerte man, no? Ang lugar ko din tong ganda kang bypass operation. Oo. Yung kinita lang mga to, amo tong lulutsan, sis kinita mong pinaliporta namon sa una action next ang kay time to blani po ha. Oo. Nag-coverage kami. Maliko ka na to sa kilid. Adol piyak balay lang. Ano na sa gamay yung kinita. Oo. Perting mga operation, mga kakso, no? Barangay Banagong pinakasikat karon nga adlaw. Kami lang dra kay Kapitan Ricky Mijares nga sa? nagaporo-koro karon nga gabi. Gamonitor siya. Kamonitor sa kay nakapoy sa problema sa mga sa laguto niya sa subongo kay lockdown niya daan ng duha ka purok. Gani. Dako man to, damo-damo man ang apektado. Oo. Unsi kabla kabalay sa may may mulaton zone 5. Wow. Unsi kabalay. Layo na sa balay ni Kagmansyon ni Ado, ta? Hindi, layo to, layo. Layo to ya. Ang may mulaton, Dries Piak, no? Sa Piak Linga Dampe, Taytay Dampe. Si layo ko sa mansyon ni Ado ninyo. Layo, ang isa naman niya, puro Riverside. Sa Riverside, mga duha, no? Mga 4 kabalay, no? 4 kabalay actioneric ang gina-lockdown sa Riverside. Okay. Pinakin sa ito ng kabalay. Di mo nang sa laguton, subong ni Kapitan Ricky Mijares, so? Di na ipidingan niya ginamayo? O ito, magwa ang resulta. Mahal na kung mag-negatibo da. O kabay pa. Amo ginagina pangayo naton nga dapat negatibo. Okay lang na magsagol si Kapitan Mijares da Pilaksbana. Importante, ang resulta negative lang dayon. Oo, amo gidak sa nere. Kaya mo ba ng konsuelo ni Kapitan Mijares nga makwada mo? Salamat pa na da sa. Oo. Kaya iti basta negatibo lang pasalamatan. Ikaw dumdum ka tong sa dito gani nga puro kabukiran to, no? Kabukiran to nga nagpositive tapos ang tigulang to bla. Oo. Nga pagkapuli mo napakaon gid sa kapitan to ya. Salamat yung subong ni. Ba siguro kung basta magnegatibo lang pwede na siguro ka panitson eh. 15 da kabalay na da, no? Tanan, kabilugan. Sidan ka balay. At mo, ang 15 kabalay, pidi nga mo lang na pinakatayog, pila, pulo, kadlaw. 14 kadlaw. Kada balay, 14 kabalay, ba 14 kadlaw, pwede yawan ka. O times mo lang abi 5 kada balay. Oo. Di madulod-lagan man sa mga masitinta man sa kabilog Sus. Kaya ang food pack mo dra, preparado mo na, no? Yes. Kapitan to man to yung kapangitag ito pamagi. Bala, hindi mo na magpabaya ang lokal na panguluhan sa sulat sa Bacolod. Mga buligan, ginada sa barangay Banago, ganay, subong niya, arang ito ng bulig, dara sa may Banago area mo. Bulig sa syudad, kilala lang, ikaw na una nga barangay na mabulig sila da. O, ito na gani, ito nagpadala na to sa Sang? isang bulig. Ito mo kaging sealed off, yun na tong ang lugar ng daan. Oo. Sa ito kina, nagpalapit nga nagpang sealed off to. Tingnan na tanong na sa mga deploy sa lugar? Oo, may police outpost silang ibutang. Good. Nagpamtan sa sang balay-balay. Oo. Kabalo ka sa police gani action rec. Sa ludo, ginang police sa Kapitan Ricky Mijares da. Okay. Yang dabla sa may border dra, ang do ko napi dara nila. Yan na da ni Kwan, mga kainan na da ni Police Lieutenant Rodel Tapang. Oo, iya man na daging paplastar. Suportado na da ni Kapitan ang ilang kwanda, ang ilang detachment na. Mga makon mo, wala na nga ang internal control, pero banago, may harap pa na daya. Gani. Ang isa pag ito ba sa may border kay Captain Parito, Oo. si Kapitan na Mijares man na nagpatapan dito sa ila dito nga lugar para hindi bala magbasa ato sila. Okay, very good. Grabe suporta ni Kapitan Mijares sa mga pulis sa area yan, no? Kaya ba na permit
may libutin na ibang barangay ko bla kay para maunta di mas lawayon di. Tinriton sa buli ni kapitan sa mga police station na action dyan sa mga police naton dati ang balik serbisyo dahil ang police visibility Bastante sa bugas, ligid bugas sa ginatag sa mga police outpost mong Good. para wala pati sudan. Oo. Inatagan na ka barangay kaya bay na tiyari makamuli ka bantay. So hindi niya di-roll kita mo natutukan ka may ganit kiti may outpost ka mo digid bantay pati bululigan nalagi pati si bukaw to may outpost pag ito nangadaan. Oo. Di doble para mabuligan na lang gida no. Kasi karon nga adlaw parang kay Banago ginang pinakasikat sa nasiling ko na. Duwadaan da ka purok may COVID-19. Di man kay na baile na to sa may quarantine facility sa Riverside. Importante da hindi naman ako magsagip lapit da mga pumuluyo sa lugar. Hindi distansya lang anay Oo, hindi ka mo sagip ka kung nabagay kapitan. Kung hindi kinahanglan magwa, hindi na magwa kay ti para safe balatanan. Gani. Tang ginahulat ang resulta sa swab. Yun to na lang, kag sila tan mo kooperar na lang, no? Correct. Nagkatrabaho kinang lanon, ti pwede gigagwa. Pero kung hindi man lang, mga pati ma-unlock siya ka mga vulnerable ni Bla. Ang may mga ulidad-idad na, prone gini kaglapitain gini kay kabalukay. Yang na immune system mo. Kaya mali kapitan mo na to, Bla. Ang senior citizen nga na patay ni, kasi katikan sa COVID-19. Vulnerable na siya. Why, nagli ka mo pinakakunurbaan. Kung di niya nakuha, aksyonerek. Okay. Ano ang ginapamangkot ni kapitan? So, gina-contact tracing naman kuro ginahimo dahi? Ati karanda, di naman siguro sa Police Major Sherlock Gabana. Ati laban Sada. Kudaw iya gini specialty mo. Galing sa nadatan in charge. Yan ba ako madoble gini Braya gabay basa sa kanaan? Correct. Hindi ka ganyan magbaybasa, hindi man balbasta mo. Dagko man. Dagko mga items. Dagko mga items ka-recover nila. Kabuo, kapakitang gilas man ang CDO. Sa, ano ganyan ang team leader ng mga bagon sa group unit 2. Doon ako kita kay Kuano, doon ako pati kay Pindo now. Ano ni nang duwa sila ka unit, be? Tiga, may po doon nagkuhan doon, Hello? Laylo si Pindon sa operation niya. Strict sa mo nag-operate? Ha? Strict ba nag-operate sa? Nag-operate siya sang? Gal ba si man nag-operate sa mga drugs? Dito yan po siyang team B man to ya? Hindi, may team A, team B last week. To lang isa, to lang may pagka-politiko, walang plido to? Iya to. Amo itong katapusan niya? Oo. Abi ko yung siyang team B to, hindi? Team A to ang team B, amo to diri ang sa kay Quadram la something mo. Okay. Ang sa may barangay to, na team B to. Kaya mo itong first ni Sir Oberio. Second ni Sumuniga, no? Ang atong nakapilido nga politiko, yato ni Kwa, ni Pindon to. Kay Pindon to. Okay, sige. Ang dari yan ni Oberio itong isa. Okay. Nagabi yaman ni Japan ni Oberio, no? Oberio. At yung mga yun, kay dako-dako man ng operation, reaction ni Rek. Si Oberio nang ginasiling mga police lieutenant, yun ang may alom sa lapit sa ilong? Doon mo na. Okay, may kilala ko nga Oberio nga, I think, nag-lateral bla mo. Sana, guru. Yun namang pat inibla luwat ko makita mo tsura yan ang may alom sa lapit sa iya sining nga guya bla. Sa guya. Sa guya yagid nga lapit sa ilong ya bla. Ang tason gani. Taas na sa? Sana. Lieutenant na gid man sa? Lieutenant rin sa copy mo. Ti nakakuha man sa lateral entry nakasaka gid man sagli. Sabay sa copy sa Xunerek. Okay. Kinasay ba din sa? Pagbalik ya balya okay na niya. Okay na kuno, okay na. Okay na, no? Okay na makaranda di siya. Tingin namin ni nga team. Daw specialty na ni Oberio ang drugs kasi sa una sa anti-drugs mo na sa mo. Sa kombinasyon niya nga team Xunerek. Mayroon din mga veteran, mayroon din mga balibago. Correct. Ang mga veteran niya, mga librang tropa sa una ni Albaitar. Muna de Oberio. Na. Mga tao, di ba si Oberio tao na ni Albaitar sa una? Isaman. Isubong ang iya mga tropa man ni Albaitar sa una gipanghanas ni Albaitar. Okay. Sa una blang kapang tira, tubla sa barangay Tartiwan. Milyones, tubla sa una barangay Villamonte. Sila sa una pang sulod-sulod. Sili nga ni Kagawad Peter, may noble niya, may tani ko may maimbento nga virus nga malatnan lang ang gagamit, drugs blaw. Moto lang rekomendasyon ni Kagawad, tubla. Butakan hilo. Butakan hilo. Simpunan hilo ang sabo. Ang sabo? Ti kutob sa manghigop dati mabura ba ya. Baya to lang awat ibing gobyerno babaligya sabo. Ang sabo mahilo, lang taong tubig ko mapatay sa gani, abot-bot siningon na. Gani. No kaya wala untat yung drugs gyapon nga inspired sa pandemic dito tao do ay gyapon kadlok no.
Mga itawag ni Huwag kalingkang, bla. May kumbin magagwala, bira. Was-was lang ah. Was-was umari, ala ko maisa. Kung wala na Kapanti, wala Malaysia. Kung sa Papa Nixon pa. Ay, grabe, no? Gani mo to sa lugar kay ina, oh. Tigang ngoy-ngoy ang mga pamilya nila, eh. Asang pulis ngoy-ngoy ka mo subong ba? Ngoy-ngoy pa lang mo subong sa una, enjoy man ka mo. Gani. Kadlaw pa. Amo na gani, no? Ang baldari isang mga kapulisan, ang baldari kay ara na nadakpan actually, kaya nakamamimihimo. Correct. Okay, di dako. Kaya naman nadakpan para sa tumakakson, si Mark Maat, amo ginisa actually ang subject. Palatanyos inisa, no? Ang isa dari ka persona nga muning si Mona Lisa Lim, 29 anyos, taga Paraiso, Maninisa. Actually, daw siya ang nagkadto sa area. Okay. Sila yung doon mo isang utod, actually, isang doon nagpugong, bla? Obstruction, kimpunggan, nga makasulod sa area. Kaya ang kadaan, 2 kabilog. Sabi ko yung pagsulod ko, amo na. Isa ba yung punta nga sa lolo bagay na gate bagay. Dito, ang di talita ni Ubra nato. Nariwa, ang team leaders ng CDO, una nga baybas operate. Ang pinakauling nga baybas karon nga adlaw. Sir, conduct ng monitoring, sir, serving bagay sa atin nga confidential informant. Sa atin surveyor nga membro kang ating CDO. So, patigayon natin ang baybas operation natin sa kay Mark Maat. So, nadakot natin siya sa Section 5 and Section 11. So, estimated weight of suspected ago, 50 grams. Then, estimated market value is 340,000. Sila ni sir, ano na dito pala sa dali sila kabaligyan, mga problema na sila mga hindi naman sa sir. Tapos, may harap man na gatagto ni sir. So, we continuous monitoring niya po sir. Nga ba to si ang team leader sa CDEO sa atong nga interview dito sa lugar kaina, no? Asang natapos-tapos sa gitman ang inventory, bigyan patigayon sa mga operatiba. Una, bantay sa tumakakson na detalye naman sa bypass operation naging kasasang station number 3, tabukid namang pinakapurok-purok o konsityo si Bukaw. Barangay Banagos, sunod sa Bacolod, kaya ang kompleto ka detalye man sa pag-service ng search warrant sa isa ka-drug den sa Barangay 27, sunod sa Bacolod, nga konsuliin, idamo to nagkradakpan kay lain nga profesyon man, pang driver, actually sa isa kalibasar ng jeepney, na sikop man sila naging niya bypass operation. Nakakakson tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tanlawa sa mga paguya o kunang pagnubo, ato ni min function ang mahigko nga kolong kagang hindi regular nga pagpagwa, higko sa tanlawa sa may dako nga papel sa pagkabasang ato ni min function. Dapat ihon simple lamang mga kakson, papasugon kagpasan nyo gon, inyo naman nga imin function paagi sa adlaw-adlaw nga pagkamit sa Super Fiber. Ang Super Fiber, isa naman kay epektibo nga garantisado ang solusyon. Nagunato ni Gunara mabagwa ang nagatipon nga higko sa aton lawas. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado ng FDA Philippines. Ganun pa nga makakson, magbakal sa Super Fiber, ni mismo mahimo bakal. Yan naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building kapag ginamang sa DHL. Matuwa sa Dalang Burgos, Cagalo, Lacson, sunod sang Bacolod. Kag sa aton man mga kakson, ito nga panahon COVID-19 sa gihapon ang ato naman ginakabalakan, aton sa gihapon ginaproblemahan. Sa aton ikang nawas mga kakson, ako malikawan ang nanuman nga mabalatian, kip na mga Bacolod sa ato naman nga kalawasan. Magtumara sa madagadlaw at taran, sang Santon Plus Gold. Anda na nga ng Santon Plus Gold mga kakson, himo gikan, kainlaing nga ma-herbal extra, kaangin na lamang sang maruguso, spirulina, ahos kag iban pa. Epektibo mga kakson, presyo na gumamintinan ang ato ni kayong lawas, lakip na, ang bulog ng kung nasolusyonan ng mga bukol-bukol sa ito naman nga kalawasan. Santon Plus Gold, makalas sa mga butika, 14.50 pesos ginamang, kada kapsula. Rektas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action John Diaz sa There You Have It Live Report sang Patrol 2 Cruiser Patrol. Balikan na si Action John Diaz sa dugang niya sa niyang aksyon na balita. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:15 na. Ang report ni Action na John Diaz, giladulong man siya sa kalawan sa Life Extension Clinic.
Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadto ilang pamasari dalan Lacson G.A. Esteban Building ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Draman mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinaka mapatian nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napayo. Amo ini vitamin D3. Vitamin D3 amo ni sa bali produkto sa Life Extension. Mabakalin nyo ini sa bisan di botika. Ila binastaran nga paran sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Text, call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadto pamasari, dalan Lacson, J.A. Esteban Building, ara din ang opisina, Sun Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. First batch ato sa ning greetings. May gabi dira sa mga taga Florenceville. Siling ni Idol Christopher Redfield. Siling ni Toto ninyo Axel Lodi. Good evening. Dili bala sa Florenceville naglupok ang poste. Ngaga si Grab panawag sa Seneco lang. Wala gasabat. Okay. Kasi ma-check mo dibi aksyon aksyon Milmar. May naglupok kuno nga poste sa Florenceville sa Pahanukoy, no? Kasi ma-check sa ato nila ni aksyon Milmar. May gabi dira kay Toto Gerald Contrevida, ga monitor gid sa ato. Sa Talisay ara man si Dondi Blanca. Tami ako lang check attendance na bata ko si Carlene Narca, Clarence Narca kag si Arlene Narca. Gapamati si mo permi diri sa Boulevard, Barangay 13. Alin kay Jay Narca. Salamat kay Jay ha. Si Marieta Tumlos kag si Harold Malacaste ara man ka paurok-urok ko. Ronald Florentino, good evening. Good evening sa second cousin ko, si Nilida kag Emil Lopez sa Barangay Tabunan, Bago City, alin kay Buddy Labrador Jr. Sa kay Jose Herson Lapinig, Hunyo da, may gabigid. Joanny Mel, good evening. Tamya ko lang si Jinjin, bata ni Mary Jane, kapamati kada gabi si Mugid, si ni Gina Marie Baginis or Biginis alias. Sa kay Sister Dolor Samsonda, may gabigid. Sa kabataan nila, pamilya Magbanwa sa Barangay Baliwagan, ha? Kaga pamilya Castillo sa Barangay Baliwagan, Banwa sang San Enrique. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Sa kay Janie o Cesar sa Hong Kong, araman si Toto William Frias, gapaurok-urok man sila ni Manang Silin, kaga kabataan da. Quezon Metro Manila, araman check attendance si Eric Rojo Asyado, gapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Tamyaw lang si Toto Lucas Herminal, kapamatigid siling ni Jocelyn Libuon Dispuho. Sa kay Helmon Garbanzos da, mayong gabi, kag mayo lang pag paurok-urok pamati. Kay Frankenstein Laksonda, good evening. Sa kay Olive Prado Gargaritano, si Part Ganson Tumlos and family, ginatamyaw gini Marieta Tumlos. Sa Singkang si Joe Brinques Haina, gapaurok-urok gid. Brand out Diludi, brand out sa Monte sa Kwan, sa Florenceville. Huwag kasabat na yung Kwan, ang Sineco. Ang Siniko, ni Black Ugisado, kapalagpat na yung klase ng servisyo nila ni mo. Tawag ka kuno sa hotline ko emergency, tapos awan, may sabi nagasabat. Inaano na yaman. Diyan, nugay ka mo kabutang sa hotline, yun ka magsugid ka mo nga kung may ara problema, tawag sa hotline na mo ng numero, kaya sabi may nagasabat na. Ang mga pulos ang hotline nyo naman. Las Piñas, hello kuno siling ni Nora Villalona.
Sa Canada ga monitor sa aton si Olive Pilaro Sousa. Magapaurok-urok kita. Sige, i-check na mga report na. Gika sa aton sila correspondent. Una-on ta report live gika sa mga syudad sa Cadiz. Ang Escalante kag sakay standby ang San Carlos standby man. Central Negro standby man. Una-on ta report live ni Action Roger Gutib sa Cadiz. Hi Tito Eric, mayong gabi. Mati Kimini, Manong kag Papa Simo. Carlene na narka. Si Mary Jean na Sintisiera Aramana. Lipay ko ng husband ni Marieta Tomloso. Happy listening kay Judima Hidokos and family. Purok Pasilidyaon, Barangay Panokwelin. Kay Ping Luha. Ping, may gabi na si Muping Si Ping Luha. Gali ka purok-urok bangli no? Si Julius Kakalingaw gid. Siling ni MG Oliburag. Jo Marie Caliso Gomez. Check attendance lang Ari na sala number 3 sa aksyon na Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, apis kabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa tuwang aksyon sa tuwang mga balita magikan sa Cadiz Action Eric. Medyo matulog pa kung man karoon siya sa Cadiz sa Giapo sa itong observar, bangon man kasi ito libot sa kapulisan. Basta magkamuna ni gani nga maggana na alas 9, galibot na itong kapulisan pang warning na nga matamat na pauli ang mga tao tungod man sa curfew na gina-implementar sa Gapon. May katalan kini sa aton nga modified General Community Quarantine sa karon Action Eric. Pasalamat man kami kay Manti ang 11 tanan ka mga nagpositibo. May ara na nga 8 nga mga naka-recover, kag 3 na lang ang nabilin Action Eric. Okay. Sa mga wala pa maka-recover, kag ang ginapasalamatan man mismo diri sa may syudad man sa Cadiz Action Eric sa nabiligid sa LGO nga si very cooperative na gid ang mga ka-home quarantine kay masobra ni sila sa kagatos kabilog. Kag yara sila tagsa ka mga panimalay Action Eric. Ang sige po ugot yung ginapatuman nga kung wala sang swab test result bisan pa lapaw na sa 14-day quarantine ng mga LSI na yara sa quarantine facility kinanglan hindi sila na ipag-i-release tungod kay kadelikado kung ma-release na sila kag pagkatapos ang sinerek ito pa kag may baluan ang ilang siniga result kag mayo lang ko ng result negative kung positive kaya mo na ang delikado Action Erika. So ginapasalamatan man mo na ngati ang amon man din nga LGO kag amon Intelligence Task Force ga kuangit sila ga paningwa man Action Erika god nga matatapan sa Mayo kag subong man hindi maglapta ang COVID diri sa may syudad sa Cadiz. Sabi na naton ka mga balita ka police report sa mga follow-up atong ginakop kahapon Action Eric alas 4:30 tang nasa hapon sa basin sa Payhom ang duwatanan ka mga persona nga isa diri barangay Kagawad nga si Ocon former barangay Kagawad nga si Renid Lotina 55 anyos sa gidad kag residente sa Sina San Jose Barangay Babine kag siya dugay naging magaling nga target man sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Subong man lagi sininga upod nga ini ang magulang man sa isa ka policewoman sa siyudad sa Sagay nga si Christopher Yu, 35 anyos sa gidad sa Buyet. So, may Monday na ni ma-file ang kaso. Batok sila sa Eric kag klaro man ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito
ngati mga 60,000 gid man to ang bilik market value sang druga dahil sini nga nakuha aksionerik batok sa kung alin sa posisyon sa control labi na gid sini subject nga mo si former kagawad Rene Bilotina sa nga barangay Mabini. Yan nga sa interview sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito may kataran. Lagi no, ini nga public actually, medyo lawig na nila itong gina-pattern. Kag kapag na siya na itong business mismo, no, si former kagawad, no, si Rene, si Big Boy, no. So, follow up pag no, kung paano ito siya matrack down, kaya actually siya yung nabili, no, base mismo siya nakuha ang information na siya daw na bigling medyo dako ng source, no? Basta magaling din sa kadi. Pag may taplo na takasuperate nga gihimo sa iya na paano siya mapatigayon natin ng monitor, kung paano natin siya ma-track down ng iyang transaksyon, pati ang pagbakal halos. So, napigayon din Roger kahapon na naka-initiate kita transaksyon na naman sa liwat sa iya. Kag ang mga report nga natin nga nabaton di positive din, no? Pertaining pagin sa involvement sa isa nga upod nga muna na report sa amon hindi natin ma-identify pa that time, no? Ini si Christopher Yu. So palari gid, no? Kag na-reveal gid ang actual na transaction sa ila nga duha. Kag amo na natabo, no? Na-recover gid natin sa ila more or less mga worth sa 60,000 gid na equivalent sang items, no? Na ma-recover. Kag mismo ang mga na-recoveries natin si Perit Pagid, no? Sa kay Christopher, nagara makita sa gitong actual nga appearing total nga may unod pa. So para mo na natigayon natin Roger, kag hindi nabilong gid man siya preview kay ko former sa gawad siya. Kag naano ni nato, no? Nabilong man siya sa watchlist natin actually. Kaya mismo sa barangay Mabini. So parang ato ni may mga follow-up operation pa ni na natabo kag actually halos positive ang mga lakat na mismo kagabi pa. Kaya mo to kapong sa daw information na may mga transaksyon sa Bacolod kag daw may ara ka mo follow-up operation. Anong development ito, sir? May nakuha man sa mundo additional dito? Actually, binigyan natin sa provincial office, no? Kag ang intelligence sa DE, intelligence sa operatives. Kag actually, natin to significant tayo, no? Kung paano natin matrack lang ang source niya. Kag so far nakatigayon na Roger, pero siguro official statement ihatag ko naman sa province. Kag kung paano napacilitated ito na implementing naka-contribute kita kung paano natin na-track down. I see. Okay. Sir, confirm ko lang ang ining si Christopher Yu, may utod ni siya, sir, nga police, sir, nga nag-duty sa Tagay? Actually, Roger, familiar kita, no? Dito makita din sa Sagay una. Kag ang atod lang di patigayon na ning na-warningan na ni before, no? Kag sa badagita nga na-contact na ni before pa. Tapos kita mo, hindi kita tumutunglan, nagkalit-nakot, no? Kaya siyang paano familiar kita sa subject ng utod niya. I don't know lang kung anong status yung, no? Kung hinali wala, no? Tagayon ng monitor niya ng sini sa utod niya, lalo na sa utod niya. Kaya kung wala din siya idea, kasi lang ang mga natabo, nakuha natin, di kita riho, no? Sa baho niya natin. Kaga ang bayaw guys, sir, police man sir? Yes, Roger, matong natibot kita kahapon, no? Kaga siya galidan yung gate. Kaga, so sa atin na ba ang trabaho niyo, wala kita yung pasinahon, bisa sinuna. Kaga palas lang ang hara yan mismo. Wala kita basis, kaya may bibingsa kita, wala gina yan, wala gina na may mo. Pag-isa pa, sir. So, ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito may katalan sa Sinikabisan Patrol Salakyan. Ang Salakyan yung gamit isa kayo na accent. Although wala pa may ginahuyatan man sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga papilis, aksionerik sila. Pero ang among Salakyan, familiar man siya nga Salakyan ini sa utod nga policewoman. Sini ni Christopher Yu.
So, buto gani kati nagbuno pang isa to cooperative sila nga may ano pa na gani sir sa sulod may ara-ara pa ng kalo sang pulis bala sa sulod sila nga salakyan na gamit aksyonerik ka. So, why man dire mabisyo kasi ko sir kung sino nga pulis pero sino siya nga ti familiar naman ang taga-sagay kung sinong utod sini. Kaya mo na ganito ko kung maatag man reaksyon ang utod sila nga pulis kasi sa balota wala man di ko na tolerate pero ang question din nga mga nga ang iyasin nga salakyan gamit sa utod niya tay posible ko rin ulam kung ano nga tay balibad kay kung gamit din aksyonerik kung ganito nila sa sila nga mga pagbakal sa droga kay man ang operasyon sa siyudad Santa Lisay sugpon pa to sa operasyon man o sa nga impormasyon mo nga gin pasaman through sa cellphone mo lang nakita dito nga may mga transaksyon sila nga 100 grams no nga naga-siling pa to ang ginabaklan nila o nang ilang pagabaklan ko tali sa Bacolod nga siling niya mga 400,000 ini ang balayran nyo ko naman ang inyong score no so amo na nga nakita dito sa cellphone nagwala ka ba daw atong naga-text sabi nga pusher nga kuan lang dira nga ang ka-text si Police Lieutenant Colonel Robert Manchito na nga nag-check doon ay na sila sa transaksyon aksyonerik ko. So, sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Manchito nga sa lakyante badalagin siya bilang accessories to a crime. Kaya tigil gamit nila sa pag-transport at pag-bakal sa droga. Depende na lang sa korte kasi nga trabaho mo lang. Wala man personalan kag sang time pa nga ara sa sasagay pinabala niya naman yung pulis nga sila nga magulang mo may problema na diba si malakon pinakadlaw matimingan na sa gambal man na pulis sir wala man magkulang kami wala man kami magkulang sila sa paggambal sa iya ang iya sini nga bayaw nga bana sa iya sini nga mangon araman sa First Provincial Mobile sang aton sini nga Negros Occidental Police Provincial Office na ka-assign ang mga pulis siniya ako. Okay, balik ka sa Action Roger Gutib live report sa Cadiz City ang gina-report niya ng parte sa utod blas ang pulis bala nga natakpan to sa operasyon no ti damo na sa mga kwan mga pamilya man nga ara man sa serbisyo no ti mo sinimla nga wa man magkulang naghambal mga utod sa Action Roger. Yes, ako na galing sa Derek no kasi kung si Police Colonel o Lieutenant Colonel Robert Manchito pa sa ang istorya yan siya muna ang utod nagambal gid man yung utod niya way mga commissioner pag magkulang sa pagambal sa iya way na kami abay mo kay daw mo na ginapili yan nga kabuhi yabi ako text sa mga ganito si Police Major Antonio Benitez Jr. sa Cebu kasi muna siya mata ang hipe sili ko sir target mo sa oranya ga on and off na kay sa una ginaulat ko man nga matimingan ko sila pero tiwag sa matimingan direct siya kay Sir Mansuito na timingan mura nga markado na gimali siya reaksyonerik sa iya sininga bulaton sa pagbaligya sa droga to nila ko amaran siya ganito ang mga personal belongings ito wala man siya saan kung ano nga kung galing kayo sa iya bulsa kita itong tutor ba may unod pa ka siya bu tutor nga daw kung naman ko kadako ng kristalya so daw may ara sa stroke sa sulod siya may ara pa siya sa ang siya bu nga daw pwede pa masindihan sa lighter kag suyupon kung ba ganito demonstra mo ganito sa isa cooperative kung paano gamiton kasi kung ano ina magamit man sila ganin sa isa cooperative sila niya sindihan mala diwa may sabat mga ito niya idea ka pa niya pa idea ka pa jerba nga daw kag balot ko wag ibang balot na may kung suyop tatong nga kay balota so wala sinerek sa Lunes i-file batok sila ang kaso kag ara naman kompleto na tanan-tanan may resulta na sa crime lab nate positive man ang among droga kag subong man ang mga tanan nga mga submit na sa fiscal para ma-inquest ini ang duha
Action Direct sa bahinsang Fiscal's Office. May text message kita na baton nga daw ka tatsabol ko nun kay former kagawan Big Boy Dolotina dira sa may barangay Mabini. Pero sila salamat kay nadakpan. Bawga pa salamat man ang iban nga nadakpan kay Mante. Doon na bala ka makalalit man ng droga kag pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masito. Isa sang dako nga source diri sa siyudad sa Cadiz nga dugay na nila nga hana nga operate ginabaklan pero medyo maduro ang logman Action Direct ining si former kagawad Big Boy Dilotina. Sa mga nga sumanalo nga report, balita kag informasyon dari siyudad sa Cadiz Action Direct at mayo tayo sige apon si Capadal Diaz, Mr. Jonathan Diaz nga nagapamati magkator karon nga gabi kag si kagawad Jonathan Diaz Jr. Si Migo Nonoy Bermijo, amuman si Migo William Frias, si Parang George Gonzaga Mabjena, kag subong man sa kay Fiscal Maido, nga nagapamati sa aton kag si Pari Joseph Yanson, nga nagapamati Toto Joel kag Inday Eva Sangko. Report gikan sa sunod sa Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Eri sa aksyon, Roger Gotim report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Dr. Roger Gotib, There you have it, live report gikan sa Syudad San Cadiz Police Report ni aksyon na Roger Gotib giradulong si Sakarawa sa DTX 500 capsule sa imo sini nga pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ay katino ini sa ato sining dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa atong sining atay. Inimara nagabulig panubo sa imo sining blood sugar, bangod sa organic compound nga bison, carotene kag polypeptide. Gani sa mataas ang cholesterol bla, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes. Para ini sa imo, tumar kita adlaw. DTX 500 capsule. Magabidira sa kay Jenny Solgon and family, kay Mrs. Jobin Pimentel and family, happy listening. Kay Sister Roda Magbanwa, sa kay Eugene Gabuat Senior, kapaurok-urok pa naman. Jocelyn Kalamaanda, mayong gabigid. Acero kag Jugatis family sa barangay 35 ginatamya kamo ni Ramona Azero. Sami Alib Lydia Sibulan kag Isibulan. Ginatamya kamo ni Ging Alib sang Country Homes Estefania. Sa Laguna Province era si RJ Roberto Lamis Jr. Tamya ko lang si Papa Nelsona. Alin kay Ton Falma. Robbie Rosmi maing gabi. Sa barangay Bata raman si Lorna Termil, si Cassie Song. Nagabidira kay Cassie Song. Tiayon ni Toto Erol, gapa urok-urok mano. Tanya ko na pamilya Noble from Isidto Edmund, watching live from Purok Mars Barangay Singkang, Simon Love Gray. Purok Santor Barangay Madaragan, tamya kamo ni Eli Astoriasa. Totog Leonard Antiportada, may gabi. Sa kay Giovanni Sopi, dira sa Montreal, Canada. Ga paurok-urok, gid ba, perti? Ginatamyaw taman dira, Concepcion Talisay, si John Ray, John Paul, Tita Kuoy, Tita Mitoy, Tatay Tabong, alin kay Jing Britannia. Sa kay Anabel Garcia and family dira, nagapaurok-urok gida. Toto Samuel Castillo Armita, araman ga paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Happy birthday sa kay sa akon unique iho Carl Anthony Tonton Lopez. Sa kay Toto Carl Anthony Tonton Lopez, happy birthday gid. Alin kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Sa kay Miguel Lito, da mayang gabigid Miguel Lito. Tamya ko dira si Corita sa Modjo, Melanie Milyarca, Milit Dalisay,
Donna Caravallo, Alan Pitugo, Ronald Policarpio, James Bibangco, Henry Casgi, sakay Paul John Gabinyo, Marcelo de la Cruz, mga Agrocom Security Force ni Vice Gob paurok-urok dira sa may area sa Santa Clara. JJ Tolico Cordoba, mayad gid nga gabi. Alin sa report ni Akson Roger Goteb, si Stephen Presquito may balos mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Dari sa Akson Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa karon diri sa siyudad sa San Carlos, nangin matawhay man ang peace and order diri, labi na sa blatter books ang atong kapulisan na wala sa mga dalagko nga mga insidente o krimen sa karon nga natabo diri mismo sa siyudad sa San Carlos karong adlaw. But then ang sa aton na lang sa COVID-19 update nga sa diin karon ang aton nga kapulisan padayon sa gihapon sa pagbantay sa pila ka mga facilities, quarantine facilities naton diri sa siyudad sa San Carlos nga ara pa sa gihapon ang mga nagkalabilin nga mga LSI naton nga nagka-quarantine pa sa gihapon sa sini nga mga pasilidad kag bisan pa man ang checkpoints no may ara sa gihapon nga mga kapulisan naton nga naga-detail sa pag-monitor sa mga nagasulod guwa diri sa siyudad sa San Carlos sa given ng mga barangay tanod no. So then ang aton nga mga biyahe diri sa labi na sa mga cargo vessel no ara man nga nagapadayon ini from Cebu no amo ni gina hatagan lang sang pagtugot nga makasakay sa mga sa sakyanan sa lakyan pandagat diri aton mga vessels nga cargo lamang no ang pwede kag then ang aton naman nga mga pag-monitor sang aton nga ining manug-abot naman no may ara naman nga batches probably sang mga LSI nga mag-abot naman diri sa siyudad sa San Carlos. So mo naman ang karon ginaandaman sang aton nga mga health workers sa aton mga doktor labi na si Dr. Arnel Lawrence Portuguese sa aton nga health officer nga sila padayon serbisyo even Sabado, Domingo no bisan wala na sang overtime pay pang ang aton nga mga health workers padayon ang mga frontliners sa pagserbisyo sa publiko. Amoy na agin na hambal sa aton ni mismo ni Dr. Portuguese nga di nabali sa ila ang pagka in terms sa sweldo bisan wala sila sa overtime pay even Sabado, Domingo bukas ang City Health sa ila serbisyo sa publiko tungod sining nagkatabo nga COVID-19 o ining atong pandemic gani amo ina ang isa sa ginapahayag sa aton ni Dr. Arnel Lawrence Portuguese. Amo lamang in action Eric ang update naton diri sa siyudad San Carlos karong adlaw. Una nag-report una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Stephen Presquito sa imong sining report live dira sa siyudad sa San Carlos. Ang balita ng aksyon Stephen Presquito giradurong sa kalawan sa MyTC. Ang alkaline nga vitamin C katudlo magbalanse kag pagpabako sa sining immune system. MyTC makabulig sa infeksyon o sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga balatian. Para sa mayong kombinasyon tumarta MyTC, Parisi sa Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon gid nga kombinasyon. May gabi nila sa kay Toto, JJ Tolico Cordoba. Gapaurok-urok si JJ Tolico Cordoba. Oh. Good evening, Action Eric. May curfew pa ba this time? Oh yes. Kagutom abi daw nami kaon food sa may buyog.
GNG, Jim Essentiales, Joseph Martin Iliulo, may gabi, Oscar Imena, may gabi man ha, kag sa kay Jose Hiherson Lapinig Punyo. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, may balos man nga report si Aksyon Tamon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa Aksyon Tamon Forte, line number 3 sa report. Tama yung gabi, pes kami. Yes, sa Action Eric, duwa naman iya ka mga persona, wanted person ang natigayon nga madakop sang katapo sang operatiba sang Sagay City PNP sa pag-supervise iya ni Police Major Albert C. Sa unang persona, Action Eric, amo iya si Romulo Tolentino E. Palma alias Roy, 56 anyos, residente iya sang Hacienda Escolastica, Barangay Mabini, Siyudad iya sang Cadiz. Kahapon, Action Eric, Hulyo 17, pasado alas 5:30 sing hapon, na tigaan sa madakpan sa Sitio Pacol, Barangay Campoy Mugaan, Siyudad iya sang Sagay. Bangod sini Action Eric, ang ining warrant of arrest nga gin issue sa iya, nga may criminal case number 3760-C for sa kaso iya nga frustrated murder, kagin issue naman ini kagilagdaan ni Honorable Judge Renato D. Muñez, Executive Judge sang Regional Trial Court, Branch 16, na base sa siyudad sang Cadiz, kag na pitsahan ini sang Marso 3, tuig 2008, kag may rekomendar ang korte sini sa iyang piyansa, 24,000 ka pesos para naman iya sa iyang temporaryo nga kahilwayan. Ang ikadua nga wanted person, natigayon man ni sa gyapon na aresto kahapon sing hapon pasado alas 3 sa may Purok, Pagidayat Crossing, Kamatis, Barangay Fabrika, Siyudad iya sang Sagay. Nga mo naman si Lindbert Chavez E. Pacurid, 49 anyos, lalaki, single, kag nagapuyo iya sa may Purok, Pagidayat Crossing, Kamatis, Barangay Fabrika, Siyudad iya sang Sagay. Kag ining warrant of arrest gin issue naman sa iya, may criminal case number 555-M5 o -2001 sa kaso naman iya sa pag-violar sa Section 6 Article 3 sa Republic Act 64-25. Gin issue naman ini kagilagdaan Honorable Judge Oscar Herrera Jr., Judge sang Regional Trial Court Branch 20, nga nabasiya sa Malulos, Bulacan, kag gin issue inisya na pitsahan sang Marso 14 tuig 2003, kag may nagakaigo ining piyansa Action Eric sa 24,000 para naman sa iya nagakaigo nga kahilwayan, kag ining iya nga ikadua naman iya nga kaso may criminal case, kung warrant of arrest, may criminal case number 19-6786-S and 19-6787-S sa kaso naman iya nga sa Republic Act 9165 nga gin-issue naman ni Honorable Judge Reginald E. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73, na basiya sa siyudad ng Sagay. Kag ini ang subject o kanining mga persona subong Action Eric ara subong hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Kag amuning madulong aton nga mga balita sa nga gabi, paurok-urok sa gyapon diraw Pastor Danilo Sabanta, kagang upod siya panimalay sa may Banwasing Morsya, wala gid siya nag-absent sa Action Night Patrol. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon Forte nag-report o nasa balita o nasa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Tamon Forte sa imo sa nga report. May gabi dira sa kay Jim Essentiales, no? Welcome kita. Francisco Villarda, check attendance lang. Kag kay Oscar Himinaya,
nagapaurok-urok siya, no? Ang report ni aksyon na Tamon Forte ginadulong sa Karawansang Santon Plus Coffee Mix ka-relaxing kanamis ang feelings ang isa katasa sa kape kung nag-istorya kasi mo barkada. How much more ko ng kape ay mong sige na inom? Healthy coffee pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Imo sa Santon Soya kag Balonggay. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ali sa report ni aksyon Tamon Forte Balos ka report ni aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa rin naman sa aksyon Percival Villamor sa report. First, may gabi, please come in. Mayang gabi aksyon Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station nagkandak sang isa ka operation sa isa ka wanted person ka ina sang aga no dito sa may Feria Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ginaresto diri pinaagi sa warrant of arrest ini ang suspetsado nga ginkilala sa kay Janjan Malunes y Flores, 34 anyos, may asawa kag isa ka pedicab driver. Kag residente ini sa Juan Luna Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Bustamante upod ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Staff Sergeant Madrinya kag ang iban nga upod nga alert team kag gina-serve ang warrant of arrest sa isa ka persona nga may case number NR 2-0021 sa kaso nga attempted homicide. Karon ini ang warrant of arrest ginpirmahan kag pagwa ini ni Honorable Joseph Gidiuni si Valencia, presiding judge sa Municipal Trial Court Branch 9, La Castellana, Negros Occidental. Nga may pitsa naman ini aksyon na Eric sang June 10 to 2020. Kag ini may bail recommended na 36,000 ka pesos. Karon ini si Janjan Malunes ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station. Report live gikan diri sa La Castellana Police Station mayong gabilang sa kay Kap Chaditeria kag kagawad Jofred Sapanta kag Engineer Joseph N. Voltorio. Riktamente kita nga nag-live report diri sa aton namtangan para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid aksyon Percival Villamor may gabidira sa kay Manong June Bernasol kag sa kay CJ Consel. Check attendance lang. Si Huya sa Dageya may gabigid kag sa kay Emmy Esmeralda Dulido. Nagapaurok-urok man sa aksyon Night Patrol program. Paring kita na sa guys sa Tokyo, Japan. Kakay paring Roger Montalvo and family gapaurok-urok ito sa aksyon Night Patrol program. Harold Malacastida may gabigid manandala nga pagpaurok-urok. When we come back, balik ka report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibado. Ang
Ganamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Pagkulunod kag negosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsay anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato mamalagad, i-check ta ato sa nga patrol up to Coastal Patrol, balikata sa Aksyon John Diaz, saya sining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik report sa Patrol 2. John, pasamak. Alam ka mga persona, aksyon na rin kinadakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Conpedia Special Enforcement Team, pag-service ng search warrant kag malibas operation, Riya sa Purok, Seresa 2, Barangay 27, Sarad sa Bacolod, Sinigitama nga hapon. Ang subject ng search warrant, ang dakopman, isang kilala kay Karen Dukay, 36 anyos,
residente mismo sa mga lugar. According to the reaction sa interview kay Dukay, siya mag-ginong ginako ya nga nagapaplastar da siya sa iya nga ginarentahan nga lugar. At 20 pesos ginamang kada tao aksyon erika. Samtang sunod naman rin kipidaya agent Bambu ang team leader ng Pinaya 6 nga ginaptayan nila sa nga search warrant ang pagpatikayo nila kung ining si action erika matapos sila mga kuwasang kopya sa pinaka mga videos nakitaan nga nagagarambol sulod sa puloy niya samtang nagapatikayo sa pod session ng pinaka mga persona. Ang pagpayabad rin Bambu, may mga driver, may mga professionals nga nagakadto mismo sila puloyan kag nagasuyop sang illegal droga. Kaya na dito nakitaan may action rate nga mga sachets ng suspected shabu. I think ginawalabanta ito kay inaksyon kagadlagan maninig 15 gramos at may estimated market value na nagadangat sa 2,000 pesos. May 3 ka mga improvised tutor, may 5 ka mga disposable lighter, 500 pesos sa kwarta mo ni maniya sa bypass operation. So sa 5 kagagmay nga plastic sachet nagkipedri, yung bypass item actually sa bylos ang 500 pesos nga kwarta. According kay Bambu, ugay lagi Manila ginamonitor inang lugar dira ugay lagi tingin pa nila sa search warrant para mas mabugat pagin nga sanksyon ang pangatubangon sining subject sa search warrant action. Ang 5 ka iban pang mga persona, ang 3 ka mga lalaki kag 2 ka mga kawinan ang pasakasang kaso nga visiting drug den. Ginakabig ni drug den ang lugar sa nga subject action erika. Balik tagikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan. Si Wasil nga report, mahingagaw pa patamyaw si Ibuni Butsero sang Germany kag si Alexis Wing Torre sang UK. Tamyaw yun ang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimaran ng Action Night Patrol Program kita magatakop temporaryo. Balik kita sa Lunes, same time, same station. Ato sining mga patrol unit reporters in action nga napakalagad kagawi sa Action Percival Villamor, Stephen Presquito, Tamon Forte, Roger Gutiv, of course Action John Diaz, Ninyo Bugin ang atong piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Dale Salazar. Technical partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup ka Security Guard Tunog Banwa, back to back ka Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kim, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok sila sa Bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngala sa Station Manager Asyura na Magbanwa Production Chief Just Director Rex Cantong, ang inyong lagat ako naman sa Action Light Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa siling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpakamuyo. Sa inyong pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!